Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Up din nyo kami live via Facebook kag samon nga YouTube channel. Kag sumubatan nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga mastermind sa pagpangawat sa 1,000 kasakong sang kalamay na kilala na. May duha ka mga reklamo nga nabato ng COMELEC sa Negros Occidental angot sa premature campaigning. 16 anyos nga dalaga nagpa-record sa PNP matapos gintandog sa isa ka pasahero sa jeep ang iyang adugan. Mga sari-sari store owners naman sa Buwas makabaton sa ayuda gikan sa DTI kag DSWD. Kape nga mas maisog pa sa Querida, ginaserbi sa nag-trending nga cafe nga may mga rabbit sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area ginapaabot nga magasunod sa PAR subong adlaw. Base sa monitoring sa pag-asa, ginapaabot nga subong adlaw magasulod sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area sa may east ng extreme northern Luzon. Gamay ang tsansa nga mangin isa ini kabagyo suno sa pag-asa, pero ang trough sini ang magadalas ang pag-ulan sa Luzon kag Visayas. Ang Western Visayas nga nagalakip sa Bacolod kag Negros Occidental ang maka-eksperyensya sa mainit nga panahon, pero posible sa gihapon ng pagbubo sang ulan sa hapon ukon sa gabi. Bangod man sang localized thunderstorm kag trough sang LPA. Ang southwest monsoon ukon habagat bisan hindi namo sini kakusog ang magaapekto sa gihapon sa Palawan kag Occidental Mindoro. Sa number 9, 5 ka mga pamilyang nahalitan sa sunog na nagluntad sa Barangay Takuling sa Bacolod City sa kahapon. 5 ka mga balaya na sunog sa Purokpaho, Fuentebelle Subdivision, Barangay Takuling sa syudad sa Bacolod pasado alas 11 kahapon sa aga. Sa record sa Bureau of Fire Protection, nagdangat sa kapin 249,000 pesos ang halit sang kalayo. Sa inisyal ng impormasyon, ang isa sa mga balaya nga nasunog, ginapanag-iyahan ni Emmanuel Celestial. Kapin naman sa 5 ka mga pamilyang naapektuhan sa mga sunog nga naglabot sa first alarm. Sa number 8, 4 na tanan ka mga gun ban violators ang nadakpan sa Bacolod. Naglabot na sa 4 ang gun ban violators sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Lieutenant Colonel Ronnie Birillo, Deputy City Director for Administration sang BCPO, humalin Agosto 28. 4 na nadakpan nga naglapas sa gun ban kag tanan ang napasakaan naman sang kaso. Sa 4, 3 nakuhaan sang pusil, samtang ang isa ang nakuhaan sang kutsilyo. Sunod kay Brillo, na-recover ini nga mga armas sa police response kag complaint nga ila nabaton. Dugang pa ni Brillo, nagapadayon ng ila rekurida angot sa gun ban kag tungod dire, wala sang violator nga nadakpan nga licensed firearm holder. Sa number 7, Maskara Task Force for Traffic ang intukod para matagaan sang atensyon ng problema sa trapiko kag ang pagpatuman sang towing kag clamping ordinance kadungan sa Maskara Festival. Nakigsapol na katapos ang Bacolod Traffic Authority Office upod sa tagdumalahan sa towing service company nga magaserbi sa Maskara Festival sa Oktubre. Sulod sa kay traffic consultant nga si Anay Negros Occidental Board Member Patrick Lacson, ang bitaw upod ang mga personnel sa towing service ang kabahin sang natukod nga Maskara Festival Task Force for Traffic nga muong magapasiguro nga matagaan atensyon ang problema sa trapiko, ilabi na ang sabahin sa pagpatuman sa clamping kag towing ordinance. Gininstall na sa bitaw ang mga signages para sa designated tow-away zone sa Lacson Street nga isa sa mga festival sites. Ginapasiguro man sa pamunuan sa towing service nga mahalungan ang mga salakyan nga madakpan sa mga tow-away areas. Sa karon, nagawalat naman sa dugang nga mga traffic personnel ang bitaw gikan sa syudad para magserbi sa tuigan nga kahiwatan. But with an accompanying bitaw. So may bitaw dapat nga personnel. Yes. Titanan sa pong communication na post naman. With regards sa safety sa mga salakyan ni impound board, Huwag ginang akong ginaliwat-liwat. Ginasigurado ko no, sa aton mga utod nga mangto, ginaistorya ko silang sigurado kung tagit nga way muna as much as possible. Kung may training man guro no, may training man isa sa mga personnel nga may yara.
Sa number 6, 16 anyos nga dalagita nagreklamo sa pulis matapos nga gintandog sa isa ka pasahero sa jeep ang iya nga dughan. Pasado las 4 sang hapon sang Lunes, sang gintuparan sa isa ka lalaki nga pasahero ang isa ka 16 anyos nga babae nga estudyante sa front seat sang Takuling Central Market nga jeep. Nakibot na lang ang minor de edad sang mabatsyagan nga yara na ang kamot sang lalaki nga nagauyat sa iya sini nga dugan. Nagpanaog gilayon ang pasahero sa may bangga sa tupad sang City Grand Inn sa Takuling sa Bacolod City. Pag-abot sa ila balay, nanugid ang 16 anyos sa iya mga ginikanan. Kagiliyon nila ang ginreport sa Police Station 6 ang insidente. Nakuhaan sa menor de edad sang litrato ang amo nga pasahero. Nagapangayo karon sang bulig ang pamilya sang biktima sa pagkilala sa lalaki para mapasakaan sang kaso. Sa number 5, mga sari-sari store naman nga nagabaligya sa buga sa makabaton sa ayuda sa buwas sa tatlo ka mga LGU sa Negros Occidental. Sa Bacolod, Kabangkalan kag Escalante City pati gayunon sa buwas ang tagtaganay sa ayuda sa mga sari-sari store nga nagasunod sa price ceiling sa pagbaligya sa regular kag well-milled nga bugas sunod sa kay Reginald Gutierrez, ang Negros Consumer Head sa Department of Trade and Industry. 335 tanan ka mga sari-sari store owners ang magabaton sa tag 15,000 pesos nga ayuda para hindi mabudlay para sa mga benepisyaryo gintunga sa tatlo ka mga lugar ng tagtaganay sa Northern, Central kag Southern Negros. Nalakip sa 335 ang pinakamadamo nga sa Bacolod nga may 42 ka mga benepisyaryo. Ining ikatatlo na nga batch sang tagtaganay sang ayuda sa mga rice retailers nga nagasunod sa Executive Order ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga panubuan sa 41 pesos ang retail price sa kada kilo sang regular milled rice kag 45 pesos naman sa kada kilo sang well-milled rice. Sa number 4, mga emergency accessible polling place ang igatalana para sa mga PWD, mga nagabusong kag mga senior citizen sa mga voting centers. Wala na lakip sa pagsulundan sa Commission on Elections ang pagtalana sang schedule para sa absentee voting kag early voting para sa barangay kag sangguniang kabataan election sa Oktubre. Pero suno kay Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trino Canya, magatalana gihapon sa mga emergency accessible polling place ang COMELEC para sa mga persons with disability, mga nagabusong, pati na mga senior citizens para sa adlaw sang piniliay sa Oktubre 30. May 47 tanan ka mga eskwelahan ang gamiton bilang polling places para sa BSKE sa Bacolod. Sa karon gina-finalize na sang COMELEC ang listahan sa mga nagakandidato. Padayon man ang ila paandam sa mga nagapapili nga likawan ang premature campaigning makaligad man nga may isa na ka kandidato ang naisyuhan sang show cause order paagi sa natukod nga task force. Ano na yung gwa sila karon man nga dugin lahog lang yaya ang pag-file sa COC, no? Pero of course hindi naman na sila mabasol, and then hindi naman pwede nga i-deny ta kung mag-file sila, no? Patunon gid hapon ni COMELEC. But kung may ano lang, kung may nagatuyo pa nga mag-withdraw na earlier na lang, kati ka prepare kita sa natin nga certified list of candidates natin. Sa number 3, may duha na ka mga reklamo nga nabato ng COMELEC sa Negros Occidental angot sa premature campaigning. Kung sa Bacolod, may napapanaugan sang show cause order angot sa reklamo nga premature campaigning. Sa Provincial COMELEC naman sa Negros Occidental, may duha sila ka mga reklamo nga nabaton angot man sa premature campaigning. Inaging kumpirma ni Ian Lee Ananoria, ang Provincial Election Supervisor sa Negros Occidental, via email ang nabaton nga reklamo sa COMELEC. Ang ini nga reklamo ang subject pa for validation. Unang ginsiling ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trino Canya nga sa Bacolod may ginserbihan sang show cause order ang Bacolod City Election Field Office ang isa ka aspirant sa barangay and SK elections bangod sa premature campaigning. Ang show cause order ang halin mismo sa Task Force Against Premature Campaigning sa Commission on Elections COMELEC Central Office. May kaangtanan sa mga natapik nga mga posters sa isa ka aspirant nga wala lang anay giningadlan kay nagapadayon pang investigasyon. Ang campaign period sa barangay kag SK elections ang opisyal nga magaumpisa sa Oktubre 19 tubtob 28. Sa number 2, Banwas ang Calatrava may pinakamadamo nga election area of concern.
Ang 51 ka mga barangay sa gina-identify bilang Election Areas of Concern o kon EAC sa Negros Occidental ang yara sa 12 ka mga banwa kag 3 ka mga syudad sunod kay Ian Lee Ananoria, ang Provincial Election Supervisor sa Negros Occidental. Ang banwa sang Calatrava ang may pinakamadamo nga EACs nga may siyam nga ginasundan sang Kabangkalan, si Palay, Isabela kag Kawayan nga may tig-5. Ang Escalante kag Toboso ang may 4, ang Moises Padilla may 3, samtang ang Candoni, Don Salvador Benedicto, Binalbagan kag Himaymaylan ang may tig-2 kag isa naman sa La Castellana, Ilog kag San Enrique. 3 ka mga barangay ang gina-identify bilang yellow o kon areas of concern. 45 naman ang orange o kon areas of immediate concern, kag 3 ang red areas o kon areas of grave concern. Antes ang piniliay sa Oktubre 30, ginpanghingadla na ini sang COMELEC para makapatuman sa nagkakaigo nga seguridad sa sini nga mga lugar. Sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Apatanan ka mga persona na nakip na diri ang 2 ka mga mastermind sa natabo nga pagpangawat sa kapin sa 3 milyones pesos nga balor sang kalamay nga ginpangawat ang pasakaan sa kaso nga qualified theft kag carnapping. Sunod sa mga driver, anay mga kaupdanan nila sa trabaho ang mga mastermind. May report si Nico Delfin. Wala sang natabo nga pagpang-hijack sa mga ginaligar armado nga persona sa siyudad sang La Carlota. Iniging klaro ni Police Lieutenant Colonel J. Malong, hepe sang Bago City PNP, matapos ma-recover ang kapin 1,000 nga sako sang kalamay nga gindala sa mga driver nga sanday Michael Orian kag Judget Arsenio sa warehouse sa Barangay Busay kahapon. Mismo mga driver nanugid sang mapatod sa pagpangusisa sa Murcia kag La Carlota PNP nga inside job ang natabo nga pagpangawat sa masobra 3 milyones pesos nga balor sang kalamay. It's hijack me. Okay, so walang 5 armed men na as claim nila. And for the province, wala tayong grupo na armado na nag into hijacking. Una ginpahayag ng Day Orian kag Arsenio nga gin-hijack sang 5 ka mga armado nga lalaki ang 2 ka mga truck nga ila separado nga ginamaneho sa La Carlota City Lunes ang gabi. Nagpakuno-kuno man sila nga ginpang-backlid kag ginpahog sa mga wala makilala nga mga persona nga nagbilin sa ila sa sulod sa mga truck sa Barangay Pandanon, Silos, Banwa sa Murcia sa Martes sang kaagahon. Pero nagwa sa pagpang-usisa sang kapulisan nga base man sa GPS tracking system nga na-install sa mga truck, nagrektang mga truck nga kargado sang kalamay sa warehouse sa Bago City halin sa sentral sa Banwa sang Bidalbagan Lunes ang gabi. Matapos madeskarga ang mga kalamay sa warehouse, nagbiyahe ang mga truck pakadto sa Barangay Antipolo sa Banwa sang Pontevedra kag nagpaligad sang 6-7 ka oras antes pa man nagbiyahe sa Banwa sang Murcia. Ginausisa pa sang PNP kundi nagkadto ang namising nga 35 kasako sang kalamay. May sa follow-up natin ngayon is tinitingnan natin yung 35 sacks. Baka dito somewhere sa 6 hours window na to. Doon na binaba. Antipolo? Pontevedra? Pontevedra. Na-detain naman sa Bago City Custodial Facility Sanday Orian kag Arsenio na nagpahayag nga napilitan sila nga magtuman sa mando sang ginpahog sila sang 2 nila ka mga anay kaopdaran sa trabaho. Pasakaan sila sang kaso nga theft kag qualified theft pati na carnapping upod sa 2 ka mga ginatudlo mastermind nga nagapabilin at large. Driver man sa isa na mong kontraktor. So, tapos, after sila, sunod sa may aligasyon, Magpa-file yung owner ng asukal. Okay. Tapos magpa-file din yung owner ng truck. Okay. So ang kaso nila will be theft doon sa mga sukal, qualified theft doon sa drivers, and carnapping. Yara na sa kustodiya sang Bago City Police ang mga truck nga magadulong kuntani sang kalamay pakadto sa Iloilo. Kag sa good vibes, nakatilaw na bala kamo sang kape nga mas isog pa sa kirida? Pinalamang ini sa ginaserbe sa trending karon nga cafe sa Barangay Tangub, kung diin pwede mo man ma-release ang imong stress kaupod ang mga rabbit. Yari ang report.
Trending karon sa social media ang liwat nga pagbukas ang MM's Bunny Cafe sa Barangay Tangob sa Bacolod. Ini matapos ginpost ang tag-iya nga negosyante nga si Michael Carl Oligo ang sentimento batok sa request sang vlogger para himuan content ang iya nga cafe. Sentimento lang kunong iya nga gin-share. Kag wala siya sang plano nga magpakuya sang iban nga tawo. Na-misinterpret lang sang iban nga abi nila gintanan ko, gindalay ko tanan nga mga vlogger, which is hindi man tanan. Kag muna, wala ko ga-expect nga mag-trending siya kag wala ko balak nga mangguba sa mga influencer or vlogger. Ang akon lang to, ka eye-opener ba lang. Magluwas abi sa mga rabbit. May mga hedgehog man nga pwede mauyatan kag maupod sa mga customer para magpa-picture kag bisan nagakaon. Ginabalik-balikan man diri sa mga customer ang ginaserbe nga maisog nga kape. Namin na food, tapos nag-enjoy, ginawa ko niya bibigyan sa mga rabbits. Hedgehog. Lapit mo lang yung office mo, no? Layo pa actually. Ayo pa. Ano ka to kagad Anong namian mo din nga food nga ano? Isang last try ko sa ila siomai and the native coffee. Hindi man madula ang mga Korean-inspired menu nga mismo si Michael ang nagapreparar kag nagaluto. Sir, may I take your order please? Istorya ni Michael nga anay job order workers ang syudad. Duha man ka tuig nga napalayo siya sa pamilya sumugod sa nagtrabaho bilang factory worker sa Korea. Didto niya nakadtuan ng cafe nga may mga rabbit. Gani nagdesisyon siya nga magpauli sa Bacolod para magtukod sang kaugalingon nga Bunny Cafe sa kilid sadto sang Ramilo Drive. New mga do construction wala braho na obra ko pang basurero tantanan nga kabudayan experience ko dito. Ang wala ko na experience sa Pilipinas, experience ko dito. Pagpuli ko di mambal ko strong ko nga person kinagyan ko na tantanan kag ang tanan ng mga kabudayan nga na experience ko, it makes me who I am today na mabakod. Sang 2019, nagdesisyon si Michael nga sarad-an ang cafe epekto sa ginapatuman nga road clearing operation kag hasta na sang nagpandemic. Masubo nga mapalayo sa iya mga hinuptanan nga rabbit pero napilitan siya nga ibaliga ang 30 sa iya ginasagod nga rabbit agod liwat nga mabuksan ang iya negosyo sa Kalayaan Highway sa Barangay Tangob. Hindi na siguro sa madula sa life ko kag isa pa gintato ko na siya sa akon nga kabot. Part na siya sang life ko. Mamuyo lang gid kag salig sa Dios kay kung wala ka salig sa iya kung ano man matabo mo hindi kag kabangon niya Kung nagabiyahe ka padulong sa Barangay Pahanukoy, makita ang Bunny Cafe sa nawala nga bahin sang highway, tupad lang sang gas station. Makalilingaw ang mga hugot lines nga makitaan pa sa sulod sang cafe. Ang mga kabataan pwede makahampang sang rabbit, samtang ang mga may edad pwede magkape. Depende na sa inyo kung gusto nyo siya mangkuton kung sino ang vlogger nga ginatumod niya para tayuyo na ang inyong tulog karon sa gabi. Ni kung magkape ko to this order ko na mo damo nga pagkaon, pwede ako tagaan clue kung sino itong vlogger. Ate, pero namin pwede sa bata, pwede tigulang, pwede. Kag nami man sa istorya ni Michael Ming kay sa pagsagod niya sang rabbit, amo man ning nagpabangon balik sa iya negosyo. Doon ako kalimulig sa rabbit sa pagbangon na yun. Kagabay itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.